Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw Miyerkules na kita, Hulyo 20 tuig 2022. Aksyon Hotline. Yari na kita sa ikatlong nga Miyerkules sa ikapitong nga bulan. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan? Isa sa maginabantayan naton, 5 na lang kadaw kag nauna nga State of the Nation Address or ginatawag nga SUNA ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Aksyon Hotline. Damo ang nagalaom nga sa SUNA sa Presidente, even ang mga local officials, hindi lamang diri sa Negros Occidental kag Bacolod City, kundi karakip na ang mga opisyales man dira sa Guimaras, sa area Sampanay, sa Iloilo, no? Nagalaom nga malakip sa mensahe or sa suna sang presidente ang pagpatukod sang taytay nga magaangot na sa bahin sang Occidental Negros kag dira sa Guimaras. Aksyon Hotline. Kag iban pagin nga mga update amo ang pagpalayag sang Pangulo bilang tiglikom sang Department of Agriculture. Ano ang komprehensibo nga mga plano kag iya sini luyag ipatuman no, sa 100 days nga gina-expect sang tanan. Ang isa sa mga promesa niya amo ang paghatag sang aksyon para magnubo ang presyo sang bugas. Aksyon Hotline. Kalakip man diri ang nagapadayon sa gihapon nga mga implementasyon kay ang latest update coming from the national luyag sang presidente kung anuman ang alert level status no, nga ginapatigayon subong or classification sa nagapadayon nga pamahog sang COVID-19 ina sa gihapon ipatuman. Aksyon Hotline. Mayara man sang numero nga ginpagwa ang Malacañang angot sa plano or target nga labuton kon injection o kon pagpangbakuna sang booster shots ang pagahambalan. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in diri sa Miyerkules naton nga pagpangalagad tubtob kita sa takna nga alas 9:30 karon nga aga. Aksyon Hotline. Sa pagid sa mayo nga balita kay kon sini nga semana or kahapon may adjustment sa petroleum products by next week. Ang balita nga liwat magapatuman no sang pag-us-us sa presyo sa petroleum products. Very good giniya. Kumaga muning balita kay sang una daw tinalikdan nga mga siniman na daw ginakuan kita, ginakulbaan every time nga mag-abot or maglapit na ang adlaw nga Martes. Ang ginabantayan naton ang presyo sang petroleum products. Now kay siling mo kada Martes ni suki niya sa mga dalagko nga mga kompanya sang langis nga nagapatuman sang increase. Duwa man lang kabagay mo, either increase or pag-us-us sa presyo sa petroleum products. Aksyon Hotline. Although nga ginahambal nga posible 5 pesos kada litro ang ma-us-us o pagnubo by next week, hindi pa galing klaro gid kung bala amo na ng final no, nga presyo sa petroleum products nga ipatuman by next week. Ina iya mga forecast lamang no, ginalantaw kung implementasyon sa petroleum products ang paghambalan. Ang nakuha naton nga informasyon ang pagpatuman sang increase or sang rollback do 5 ka pesos sa gasolina, no? Ba maggasolina ni daw mayong yuhom ni sang
mga nagapanag-iya sang di gasolina nga salakyan. Hotline. Daw 2 ka pesos bala iya sang diesel. No, galing ti hulaton naton ang official nga statement kag desisyon sang mga oil companies. Hotline. Balikan ko makadali, no, sa suna sa presidente, isa sa ginabantayan, kundi subong-lubong kita sa utang. Now, ang gobyerno nasyonal, bisan ang gobyerno nasyonal, limitadong pundota, no, sininga tuig. Now, ang question di, nano ang mangin direksyon sang karon nga pang gobyerno, bala mangutang kita, din kita dapit mangutang sa China bala, or sa Japan bala. Now, damo ang ginakulbaan. Nga base kung aton sitwasyon magsunod sa naaguman sang Sri Lanka. Hotline. Pero pakarunan tayo na, balikan ko lang nagkaroon dugay on the local na nung pilag kamadalag ko nga balita. Nga aton na tutukan karon nga morning. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Padayon lang nga mag-share kung mag-like sa tanan nga program diri sa Action Radio Bacolod para damo pagkikita ang malabutan mga mensahe niyo tingwaan ta na karon nga mabasahan at least no mabasahan naton ang mga mensahe kag komento nga inyo gin padala. On the local nano inyo walogid ka mga miyembro sang silay CDPNP ginamanduan nga masuspend 50 kadlaw. Uy, tinano matabo da, may ibulos nga mga police personnel sa Silay City. Hotline. Ano bala ang nangin rason sa pag-suspend sini sa ila? Temporaryo din ini sila subong ginpahamtang. Hotline. Standby, unahon kuning report with action Alvin Graba sa patrol while ang Comelec diri hodo nagaproblema sa Bacolod kay bisan anong panugyan sang Comelec kon parte sa pagpila, paglinyahanay sang luyag magparehistro dira sa bahin sang Robinson's Mall, ay sos kabataan niya dira timprano pa kag dira nagatulog agud nga malakip pa no sa patigayunon o nagapadayon nga voters registration. Hotline. Formiga ni ining issue yes ang hinakutay nga kuno do imbestigahon sa Comelec. Ako yaway kung nagakontra na sinakutay sa mga kabataan mo. Actually, bulig na kung sino man ang nagapanghakot, ano man ang purpose nila na maayo ganina kay at least may nagabulig sa kabataan, no? Para nga magkadto sa registration center. Ang problema lang niya, ambot na nung mahimo sinisang pulis di sa Bacolod because we have a curfew for minor nga sahi sang ordinansa. Hotline. May kasuguan kita nga dumili sa kabataan ang curfew for minors nga hindi ni sila pwede nga maghala ka standby sa gwa sa ila puluyan 10 oras sang kagabihon tubtob sa kaagahon. Tigaling tingala ko nga ang sige ni sila tinulog da exempted sila. Hotline. Lokal nga Panguluan sa Bacolod nagapatigayon sang inventaryo karon sa mga nag-okupar sa mga merkado, mga negosyante. Now, 3 ka mga market sa Burgos, Libertad, kag Central Market. Nanong latest sini, hibaloon tayo na karon. Hotline. Samtang ang DSSD sa Bacolod kung nagligad sa probinsya sa Negros Occidental, ang DSWD na interview ta naman diri, may maging kakas na prior pa man sa mando sang DSWD sa nasyonal o yung balita di sa Bacolod. Do ang botsing san uning latest nga updated nga listahan sang DSSD kay may ginakakas man diri mga 880 ka mga 4-piece beneficiaries. Oy, nalakip ang ngalan nyo di. Aber-aber i-check nyo, basi kung ay nakamo, malakip sa listahan sa mga 4-piece beneficiaries. Hotline. Baloon tayo na karon sa kay Ma'am Pasita Tero sang DSSD. No, ining ang 880 ni sisa noong pinaka-latest sining ara sa record nila nga maging kakas na sa listahan. Hotline. Amo na so parang pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon iya nga Wednesday diri sa inyo para tuntunan aksyon hotline. Patrol reports. Unahon ko lang anay na nung tabo na sa silay kung 8 sa ila ang ginkakas o ginsuspend nga mga pulis, ano mga ranggo sininila kag ano gin ang reason sang suspension kay pag-intsendi ko ini nga mando naghalin
sa National Police Commission or NAPOLCOM. Nano ang ginhimo diri din sila gin-assign subong. Let's have Action Alvin Graba sa patrol. Action Alvin, good morning, please come in. Na art ang pamangkot mo kung din sila subong. Arap Aha. na sila subong sa PRO 6 Regional Police Holding and Accounting Unit o kung RPHAU. Ining walo ka mga PNP personnel sa Silay City Police Station. Ini after nga gin-suspender sang National Police Commission sa sunod sang 50 ka adlaw. Base ini action hours sa konfirmasyon man ni NOCPO OIC Public Information Officer nga si Lieutenant Jude Catalogo, ang walo ka mga PNP personnel nga gin-suspender action art ang kaso sini grave misconduct pabo July 12 of 2021 action art nawasunod diri kay Police Lieutenant Catalogo ining walo ka mga personnel action art lunsay mga miyembro o kon non-police non-commission officers hungod ni action art nga wala ginhingatan sa mga ni Catalogo kay subject pa sila action art nga makaapilar sa NAPOLCOM action art pero temporaryo ni sila gin-relieve sa pwesto umpisa sa tung July 16 kag ini magalawig sa September 3 of 2022 after nga nabaton ang ining order nagikan kay Police Brigadier General Robert Gutierrez nga OIC sa Personnel and Plan Personnel and Plan Management dito mismo sa Campo Crame. Pero ang order action art giklaro diri ni Catalogo nga ang order nagikan mismo sa NAPOLCOM action art. Okay. So, ang Action plan- Alvin, Yes, kay sir. daw familiar ka kag daw eksperto ka sa legal, ano magambal ka grave misconduct nano ni ang specific kid nga nahimo nila nga pag violate or ang problema nila man? Isa diri action art kay magambal kita grave misconduct, grave misconduct at posible action art may corruption na tabo or may clear intent nga makabayular sa lahi. Posible basig in disregard nila ang some rules and regulations ng PNP. Okay. Pero initanan action na arte magambal kita yung grave misconduct hindi man niya magkagawa ang desisyon kung wala gidya sa nagakaigo ng mga substantial evidence action na art. No? Aha, kag di magsiling ka grave misconduct, ang magnitude sang na commit mo nga violation, amo na siya most likely ang nangin basis sang NAPOLCOM kag may complainant guro magamo ni. Correct action na art, no? May complainant yun gina-search man karon action na art, no? Ni Okay. Catalogo kung ano ning kagsino ni ang complainant at ispa siya makakuha makita sa pinaka-latest kay sunod gani sa iyang mabase lang kita danay for the meantime sa decision mismo sa National Police Commission. Kay iriya ang desisyon naman sa NAPOLCOM pasa dito sa national. That is why ang nagpagawa mismo sang sining mando nga suspension si General Police Brigadier General Gutierrez action na art, no? Uy. In fact, ining walo kay kumuara na sa RPHAW action art plano karon sang NOCPPO nga i-assign ang iban pang police and commission officer nga assign sa NOCPPO i-assign dira man sa Silay City Police Station para naman sa ila sining samtang ara pa suspendido nag-take effect pa ang suspension order nagikan aksyon na art sa NAPOLCOM. Ang problema sila ko nining mga PNCO, may investigator nga na kwanda na nalakip nga may mga cases nga halimbawa drugs nga kinahanglan niya mag-appear sa court do mo na. Amo na problema karon action art kay ara sa RPHAW. Di magambal kita RPHAW, di ka gidya dara ka gidya di ka perform ayo. In short of it kung tawon mo. Hindi kay kwan ka mo ara ka gani na sa RPPHAW, ano ganito? Regional Regional personnel holding and accounting unit. Oho. RPPHAW. Oo, hindi ka Di siling ka-perform. diri ni General Magbanwa ang grave misconduct, grave offense na siya tantamount
for dismissal from the service kung ang imo appeal hindi pag-i-consider. Agoy, budlay pagkidyagali aksyon Oy, na pwede kagali makakas ni serbisyo ni. Oo, di kay kumugrig bis sakit-sakit gid na ya sa sakit paminsaron. Di Di makon mo lang. magambal ka nga PNCO, halin na siya sa SPO4. Hindi, bali ang PNCO, yes, down, SPO4 down. Down. Buti nga nun, Police Officer 1 to Kay SPO4. Police Commission Officer ka, halin na siya sa lieutenant. Yes, sir, kung commission officer ka na, lieutenant and up. Okay. Pero ang non-commission officer, halin sa Police Officer 1, Okay. pagkanto sa SPO4 Action na Art. Uy. Amo di, Galing kati, hindi lang ma-mention anay subong ni Lieutenant Catalogo. Lieutenant si Sir Catalogo, no? yes, sir, si Oh, Lieutenant kay Catalogo. hindi pa man may pwede pa may mga legal remedy or may mga appeal pa nga gina-expect himuon ining mga na-suspend for 50 days. Yes, Action na Art. That Kaya is why kung suspended ka, why ka kwan? Why ka na sweldo? is will do. Ay, sus. Suspension gid kay wala sweldo. Okay. Di ang kung may sweldo, di mabal yung mga iban nga mga pulis di mapasuspend ta di may sweldo. Ay. Papasuspend kaya pero sige sweldo mo. Abidaw mo na hindi man naguro fair sa iba niya nga nagatrabaho. Gani man kung maghambal di magamo na lang na di papasuspend man tagali para Telain sila makapawi. siguro kay kung why ka sweldo, pending sa imo appeal, why ka pagid kaayuhan sa Disyembre? Iya, sakto pag ina-action na. Sus. Problema pag nga makon mo nang ibang mga benepisyo mo pending gid. Dati problema pag dugang nga sakit sa ulo sining walo ka mga PNP personnel from Silay City PNP. Ari ang pahayag ni Lieutenant Catalogo. Order suspending members of the Silay City Police Station for 15 days. So anong basis ang suspension? On the specific case regarding to this, but it can be quote-unquote sa National Recorders of the Napol Form is the document number later 6/2019-01 meeting for the case of this business conduct are nothing patihan and suspension, sir, sa mga personnel sa station. Hindi mo randon nila, sir, mga PNCO ni sila? Yes, sir. Mayroon. Mga mostly sineta sa aton nga nasuspended na mga personnel or mga PTO na-assign sa sila police station. May isa sila sa officer na previously na-assign sa sila police station. Ining walo, sir, di na sila sa pong assign? Effectively, right after na na-receive sa sa regional office, 6 this particular order na may national office of Pinapalcom, effectively after they were released to their original unit assignment and they were transferred to the RP how PRO6 nagtito na sila na-assign. So the material units RP how PRO6 dito sila ma-assign at nandito na matitira sila ang hanap. And as to they will serve the suspension order and after that, mabalik naman sila sa respective station depending to the assigned sa ating police station na officer. So, kung muna buhay na, sir, sa walo ang parsa sa Silay City PNP, may igabulos sa ila, sir? Definitely, mayroon ito na list of fines or the mga personnel ng Silay City Police Station probably National B? the order of the regional office. Definitely, mga personnel na ng police station, probably may pinapakita sila ng mga personnel at tinada silang mapakasting ang mga walo sa mga personnel sa city police station. Aksyon na at ang kapahin kita, Mari, asang pahayag din, no? Ni Lieutenant Catalogo. O, muli, sorry lang kita sa walo, no? Why di dyan mahimo? In fairness sa ila, no, kay pwede pa man sila ka-appeal, ulato naton ang appeal kag ang mangin desisyon sini.
For the meantime, 50 ka adlaw, bali daw ang guwa ni isa ka bulan kag tunga. Yes, action na art or isa ka bulan kag 20 dias eh. Ha? Isa ka bulan kag 20 dias. Ti isa ka bulan kag tunga gani. Kay Oo. ti ang 31 ang nabilin kundi 15 dias malang ang tunga mo. Sabagay. Mm. Ti isa ka bulan kag tunga gid sobra. Makon mo na. Ti dason pagka Disyembre way kay mo kaayuhan niya. Matak. Tinga damo gid silang na kuanaw, may mga grave misconduct nga ginapangatubang haw. Yes, action na art, no? Ano na makita naton nga may aras ang seryoso nga cleansing kag ang PNP at least why ginatolerate ang mga tao nila, ang high ups, ang liderato sa ibabaw to, why ginatagan consideration kag ginapawalaan lang kung may mga nahimo kay imo nga mga offense or why kay mo nagtrabaho sa gusto. Correct, action na art. Amo na ako kasweldo sa mga pulis bong. Oo, makon mo na yung pira subong ang sweldo. Halos na dupli sweldo nila gani. Makon mo na yung subong nga PO1 pa lang ranggo. Almost mga 35 or hindi na magdubos 30. Ang PO1? Ang PO1. Timakon mo na. Di makon, inaya, kung kwanti, gawa, limpyo sila ba GT, tinano pa naman 27,000. Anyway, action na art, no? Amo ni ang pinaka-latest Galinti pero sa imo yang sweldo mo somehow sa mundo ang equivalent niya kung sa pulis nga ranggo guro mga colonel naman mo. Kabalo sila si Marison ya? Siyang gawya si ATM. Siya gauyat. Very good. Oo, kay Pag Wai ilugit kita. ka na duwa, no? Hindi kita niya malusutan kay siya uyat. Anyway, ako lang ang kapangayo. Galing kiti may ara kong kaisa sa mga grasya nga way ginapaagi sa ATM. Galing kiti ko nireklamo to ni misis mo to, hindi kaya masuspended. Ay, digit. Hindi kaya dali kay karon mo suspended sino ba duties patrol abe? Na Vinas ka no? Duhata. I-assign ka lang guro sa RP, how man ay? Kag dito na mamasinir. For 50 days. Ha? For 50 days nga Gani. assignment. Ay, perte. Pwede, Grabe mo, kuha ni siya, talalupang doon, nga sa isa ka police station, iya, walugig ka mo man. Kani, man ko lang taon mo, persa sa isa ka city. Kung lang tawon tang sila'y City PNP, duway man problema sa operation. Dumayo man ang mga performance nila. Daw mo na bala? Oo. Kasi mo kamo yan nagka-suspend, iya? Gani man, kibot man gani ko, walo. So, kung ang person nila, halimbawa, isa ka try now, pinakanubo na abis kwinta. Di nabuhi na ni, walo. Sobra nila ang abi 40, di ano pa na niya pag-perform nila, no? But anyway, ito Pero na may depends kwan sa pa man PPO. sila, may tiempo pa man, may harap pa man sila sang tiempo nga mag-appeal. Ang response nila to, paano nila explicar ni, agon malutsan nila ng problema, ginatubang nila, depende na iya sa ila explanation. Oo, kaga depende kung paano mabaton sa Napolcom ang ila appeal. At kami ara pagid na mo, at least tagaan man sila, sangga sa man nga maka-explain liwat aksyon na art. May Okay. mga motion pa na mo, may mga reconsideration pa, with prayer nga kabay pa. Kaya mo nagurong appeal ang motion for reconsideration kon sa mga korte. Oo, ganiman. So, amo ni aksyon na art. So, amo ni report sa sang patrol with aksyon na Si nanigiraw. GM ni i-preventive suspension ta, hindi? Ang ano? Si GM? Ay, hindi. Mabudlay na karon. Kay White sintro sa basketball, no? Oo, budlay na yan. Ang sintro, ang rebound, ang shooting power. At imbis na yung madaog na, pwede pa tani. Gani. Kasi siya malang madasig, dumalagan eh. Bakol mo na yung... Pero ako ang inulsol ko kay pagulang mo sang jersey niya, shorts nga daan gagwan, ay sukto niya ko iya 500 subong adlaw ho. Kali ka, may bayad man to. Ti balik ko na gani karon. Ibalik na lang. Oo, kasi pinakadlaw mo yung patulog Sila nga mo. para kuan na sir, mano, ang sapatos yung nabaligya ko, baklan lang to. Ti pero dapat ning guro ibaluon tagin niya, no, kay
ang mga ngalan nila ni sa gusto kasi hindi sa uli magwa ni Action Alvin sa ila pamilya kabalo kita nga masakit ni para sa mga kabalo ka enrollment to kung may estudyante ka. Correct, action na, sakto na, kay lapit na daan, makon mo na ang ranggo mo, SPO, SPO 1 o SPO 2. May mga estudyante ka pa sa kolehiyo. Okay. Di problema, gidya hukul ginaya on the part sa pamilya man action. Pamilya gid iti ang budget mo ang kapin pa kun sa imo pamilya ikaw malang abi may trabaho bilang isa ka police officer. Rason gulpiada lang masuspend ka wa ka sweldo. Diba? Oo. Dako niya sakit na kag para sa mga himata mga pamilya kabataan niya kung nag-eskwela to kurong tikbudlay. Gani man, kundi may experience ang experience na action. Amo nga inga kung ikaw abi hindi ka gid pwede i-suspend kay mandamo kay nga daan scholar. Maabuday, maka-experience man siya, maka-experience man ni mga pulis. Bisan ikaw gani, experience naman eh. Sa ano? Si Judith eh. Sa? Si Judith. Oo. Oh, si Laundry to. Kulang to ng Judith. Judith. Hindi si Judith nga ngalan, kundi mag-Judate, amo nang imo sini problema. Nagapangutang ka? Ikaw to nagtuto sa ako. Dakas advance ka malang iya? Why man iyak wan? Gani man. Sige. Report sa patrol with aksyon na Nani Kirao is aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa patrol. Aksyon Radio. Action Hotline. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Ano natabo dira nga daw kadamo gid sang pulis nga nagapangatubang sang grave misconduct. Daw kagin suspend iya sang napulkom sa national. Although ti may chance sila nga magdepensa kag mag-explicar sa ilang kaugalingon pero ti ini siling kusubidahon ni kun sa makasada pa, no? Mabudlayan kasi ni-explicar to kay hindi ka man pag-isuspend. Number one, kung nakita sang napulkom based on their investigation nga wala sang biring, why sila sa nakitaan nga basihan sa reklamo manda o kung na-commit mo sa magnitude sa na-commit mo nga violation. Hulaton naton ang proseso, lain sina kung aside from the suspension, kung papanaugan ka sang dismissal. Action Hotline. Kung ikaw pulis nga lawig-lawig ka na sa serbisyo, expecting million of pesos man ang batunon mo pagkaritiro mo sa serbisyo, ti madula lamang because halimbawa butang tamay diferensya ka sa obra mo kundi tapos ka. Action Hotline. Hopefully no? Nga sa uli kung maguluwa giman ngalan nila sini, hopefully ang ila sini nga appeal, ang ilang nga explanation dito sa Napolcom National makonsider kag ini sila makabalik sa serbisyo. Magaserbi man ng eleksyon sa mga pulis nga ara pa on duty, ara sa mga police stations, ara sa mga field, nga ti hindi dapat no nga pagsulod ang commitment mo bilang miyembro sang Philippine National Police. Kabalo ko pagsulod mo da it doesn't follow, nga dra ka lang ma-assign sa lugar mo, kung residente ka, dra ka lang ma-permanente because ang police, anywhere in the Philippines, pwede ka ma-assign. Muna ganising una, itong may mga cases kag na-involve lang mga ngalan sa mga illegal activities, kung i-assign sa ibang mga lugar, waay na nag-report. Action Hotline. Kuha na lang, voluntaryo na lang, nga nangindulaan, absent without official leave, walang pagtawag, tub-tub, nga ginpapanaugan, dismissal, kagin kakas na sa roster ng PNP, ang ilang alam. Action Hotline. Pero this time, matagan tani oportunidad. Gaining 8 ka mga miyembro sang Silay City PNP makadepensa ka maexplikar sang ilang kaugalingon kag kun bala. Ini-konsiderar sang National Police Commission or Napolcom. Action Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsorship is brought to you by
Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Luis Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikaw dula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa madamo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod,
Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sunod ang mga continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaya isang cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod! Balita Espesyal! Balita Action Boys, atin sining nga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boys ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya siyempre init sang lawas kung Action Boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula, cold ginapaligo niya bisan tugnaw-tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Wala tabla sugpon. Tiko na mo naging mo yung ininit, naligo mo na mo na yung mukha itom. Akon ko rin taman si init naging ni. Oo, tamam si init. Hindi man yung araw-araw, madong iliteral, yung ipabagbo mo ka puti ka din duban paper. Hindi man na. Galight. Galight. Galighten sa skin. Yes. Ang next Action Boy, skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sa tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system mo, nyaps bugtaw. Ara ng mga masakit, ara ng mga balita, ara ng mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Kubirin yung tadan na yun. Kubirin! Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Pagpaligo ka, Action Boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una ko nabasa? Totoo lang? Tiil. Di ba may ara, tutaligan, balita special nga dapat bason una ang ulo. Kaya kung tiil ang una mo bason, dumasaka siya sa ulo. Ang kakapatsyagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman lansin na daya, kaya unahon mong ulo, kasi kung magulpihan ba lang kung may heat, gulpi lang makapon sa... Nasa naman nato ni balita special. Kung anong una ako nga nabasa, kung nga dapat kung unahon na i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imong tiil. Okay. Pasaka. Kaya kung alin ko na sa babaw, basi kung gainit ang lawas mo, gulpi nga mag-cold. Amo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba? No? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba? Balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise kay iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Kung ininit, okay lang. Oo. Pero tibas, magyapon, ano man?
Ti bro kay init. Oo. Hinit saya. Oo. Ti sala lang galing term hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna din siguro. Kadabo pala ligban ang pagida. Ang next action boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako yung usually action boy cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na ako nung ara da. Amo na. Ako nung ara lang Very content may ko with si action boy. May kay nyo kay may hot and cold ka mo. Ako nung ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang wala na daogan sa December. Ang next action boy, ang hot water naga-relieve siya sang nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga nan. So, amo na nahimuon mo. Pinot sang ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtubig. Bagay na dapat yung malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 9:01 na. Oy, sa maka-aksyon naton, galigin na remind na lang kamo para proteksyon sa inyo ikayong lawas. Malayo sa balatian ang Dr. Alfred. May nga agad dira gali sa kay Dod Salazar. Nastuto Dod so, silingya sir, itamyawon palihog, si Dodong Bulakha. Bulakha ni siya Dodge. Tanod sang Villa Esperanza Tangob, Erlinda Villarin, Toto Ikisa. Okay Si Tita Joy, no? Dira gali sa Villa Esperanza. Ba pila ka tuig mo way kami kita ay ba? Muni siyang kuan mo, manikirista namon blado. Tita Joy, kumusta ka na? Action Hotline! Si Tita Ligaya. May nga agad si imo, may lang pag-monitora. Kay Joby Pupa Cabilinio, kag Virginia Agustilo Flores, Christine Minies Villalubos, good morning. Elizabeth Malaka Gamala, salamat man kag Rochelle Fulgencio Susana. Now, katuan ko lang ang DSSD, ang latest, may mga 880 naman nga gindugang sa maging kakas. No, kay nagligad to, actually may una na ningadaan mo nga na-expire na ginman ang ila sining benefisyong ginakuha sa bahin sang gobyerno ang assistance bala no sa 4Ps. May mga qualification kag requirements nga dapat amo na ang basihan nga sige ang imo pagbaton, no? Sige pagbaton sang imo sining assistance o kung nahatag sang gobyerno. Action Hotline! Tibangon nga ang isa pagid sang mando sang talatapan sang DSWD sa nasyonal nga kinanglan may cleansing nga himuon. Na-expect ang kadamo na gali no sang mga natapos na hindi na sila pwede disqualify na amo ni siya nga ginatadlong ang listahan sang DSWD. Based man sa mando sang DSWD nga secretary nga si Irwin Tulfo, may mga kuan gani empleyado sang DSWD nga do hindi ko na maibtasan tugin pangkakasis pwesto ho. Online sa hotline. Pero diri sa Bacolod ang balita, lately do may 880 nga ginkakasma na ngalan nila. May nauna pag diri, aside from 880, nga pag-intindi ko, una na, no, nga natapos ang
pagbaton nila since nga hindi naman sila qualified. We have Ma'am Pasita Tero, ang head ng DSSD diri sa Bacolod City. Ma'am Pasita, good morning, live kasubong sa Action Radio Bacolod. Good morning, Action Art. Good morning na sa aton kapalamati subong sa Action Radio. Salamat gid. Ma'am, i-check ko anong latest nga listahan ninyo kung parte sa cleansing o pangkakas na sa mga na-disqualify abing beneficiaryo sa 4-piece for Bacolod City. Action Art, before pagid man na nag-hashtag sa amo na statement si Secretary Tulfo, may mga ongoing gid man nga delisting kita sa Pantawid, no? Delisting pagtawag namon tungod nga tigindula na sila sa lista sa mga beneficiaryo ng Pantawid. So sang February March nga ano nila nga first period na of 2022, may 210 na kita nga nag-graduate na o tapos na sila sa ilang mga kabataan, no? Mga pamilya nga nakatapos na ang ilang mga kabataan. Now, may ara pa kita ng 24 kabilog na nakalabot na sa ginatawag namon nga third level of well-being. Kaya monitoring kami na mo, no? Na ginalantaw namon kung sabihin na sila nga level, no? Like for example, level 1 is in a survival, meaning damo o makinanglan ibulig sa iya. Second level is subsistence, na na-meet na nilang iba nga mga indicators and requirements. Pag may ginatawag kita nga level 3, nakagsabihin, ang level 3, self-sufficient. Okay. Klaro ako, Sir Art? Yes, ma'am, no problem. Okay. So, ang 24 ni ka-household, level 3 na meaning nakalabot na sila sa ginatawag na self-sufficiency. Okay. Now, may ara kita pagid na 880 na pagadulaon for the month of June and July. Ini sila ang wala na sing kabataan na 0 to 18 na ginamonitor sa Pantawid. Or wala na sila sing mga apo or wala na sila kabataan na nagaedad 0 to 18. Kaya ang Pantawid, kung mangin beneficiary ko sa Pantawid, dapat may ara ikaw nga kabataan ng 0 to 18 na nag-eskwela or may ara ka sa inyo panimalay sina ng mga kabataan. So, 880 ang nakita nila na wala na 0 to 18. So, amo lang ang kabilugan nga madilis sa aton nga Pantawid. So bali final and executory, hindi nila ma-appeal, no? Kaya ti amon ang ang requirements nga dapat kung hindi ka na kwalipikado, automatic na iya. Automatic na nga sa level of well-being, no? Okay. Sa level of well-being. Pero may ara man nga mga rason kung nga ang delete na kung sila kay graduated ng tanan nga beneficiary niya or may ara nga wala na gid sila sing mga kabataan ng 0 to 18 na ginamonitor sa programa. Okay. I see. So, may posibilidad nga aside sining 880, madugangan pa ini, ma'am, sining ang July naton nga listahan? Ang kabilugan naton nga beneficiaryo subong is 11,703 as of July sa na registered active na ton ng mga beneficiary. So may na-delete kita na 1,000 plus. Pagti siguro i-replace naman nila ang 1,044 ni pagabusla naman sa bag-o na ito na listahanan. Kaya may ara kita na nga mga 4 households na ginlista ng DSD pagi sa ilang NHTSPR na enumeration ng 2019. So sila na nagakuha naman sa mga ngalan kung sino ang i-replace nila sa mga ginpang dula na mga beneficiaryo. Okay. So atong mga nagkanadula to, unless sa ulihin nga magpangasawa sila, may mga membro sa pamilya nga ma-qualified, that is another thing. Kung ma-process sa ulihi, basi makabalik ang mga kabataan nga may nagpangasawa na halimbawa. Kung
For example, Sir Art, ako pantawid beneficiary ako. Tapos sa akon composition sa family ko, ginatawag namin sa rooster. Rooster, meaning pati mga kabataan ko. Dira sa akon nga rooster, may ara ako da nga bata nga nakapangasawa na. No? And therefore, may mga kabataan na siya o kung may apo ako. Now, kung wala na ako yung bata nga akon good, na ipagamonitor sa pagtawid, pwede ko mabulos ang ako nga ako as beneficiary ko. Okay. I see. That's why may ara sa tanadugay na, no, 2010 pa, ara pa ilang mga ngalan. Tungod nga ang nagbulos sila ng mga beneficiaryo, ang ila naman mga apo, na ara ang nanay nila sa rooster sa akon nga beneficiary. I see. So, ina siya proseso yung mga normal ang ginahimo sang DSWD and somehow masigi-sige pa ni ma'am no ang evaluation nyo man kag by August lain naman na no kung may ara na nagtaas ang level sang iya sini nga pangabuhi nga do mahambal naton nga ti okay na stable na another kuha naman na nga dulaon posible. Correct. Oo. So sa atong subong sa Bacolod 24 ni kapanimalay ang self-sufficient na. Okay. No, out of 11,000 plus 24 lang ang nakalabot sa level 3 na ipagabuyan na natin. So, ma-qualified ka da, ang ining 24, kung halimbawa ang membros pamilya mo may nakaobra na, do amo na ma'am, no? Do may nakatrabaho, nakabulig na sa pamilya, do amo na, do may income? Oo. Kaya sa aton nga paglantaw sa level of well-being, kung pagsulod mo sa pantawid level 1 ka, meaning survival ka, wala ka income, ang imo pandimalay, kulang ang income, below poverty threshold, wala kasing imo nga balay, wala kasing tubig, wala kasing, may mga indicators kita, no? So, by the time nagsulod ang pantawid, siyempre nagtaas-taas ng level of well-being mo kasi may nag-a-assister na sa imo, sa pagpipila ka bata mo, na may nag-a-assister na sa imo, sa kung ano mga livelihood yung ginahatag sang anuman programa sa DSWD. Okay. So, kapag ako ni-gauge ikaw sa imo nga economic situation, nakaangat-angat ka na. So, nakalabot ka na sa level 2. Now, kung ang imo nga bilog nga pamilya, nakatapos sa ilang nga pagtuon, nakapangita na sila sa ilang nga obra, kagdason ka mo, nag-improve man ang inyong nga economic situation, ang inyong mga pangginawi sa sulod ka balay, no? May imo ka na nga kaugalingon nga puluyan, may tubig ka na, may kuryente ka na, and so on and so forth. Reach the level of self-sufficiency. Meaning, hindi na sinanglan sa gobyerno, nga buligan ka, kaya nakaangat-angat na pangabuhi. Pero may ara instances, kung may ara ko nabalaan sa provinces, may grievance committee na sa 4Ps nga nagauyat. May ara gin ma'am sa Bacolod yung bahin, gagin kakasila because of the violation? Yeah, may nag-attender man sila sa grievance natin na focal person, no? Okay. Pero galing kay because may mga violations sila, ginatagaan na sila warning. And then, pagkatapos, after 2 warnings, ginasuspend. Anay for the moment ang ilang ginakuha. Pero ang ilang na ginakuha, naaral na sa APM nila, pero ginasuspend anay ang pagkuha sila. No? So, you will have suspension as your penalty for not complying with the condition of the program. Yes, kapin pag ini mga iloy nga kung magkuha sila na nila rekta sa tong intan, di niya pwede gid yan, no? So, ikin din bulig sa imo para na ito yung pagkaon kung ito sa kabataan. Okay, so kabay pa ma-update ini sa ulihi pagid because of the instruction coming from the DSWD Secretary. Ma'am, ari isingit kung lang kay total ari ka naman gid subong. Kundi ongoing bilang registration sang COMELEC. Dason kundi ang Bacolod City may curfew for minors. Kita mo grabe kabataan na luoy kubla sila maglabay da sa Robinson nga nagapinulaw siling ko ay pa man nag-ayo si mong COMELEC nga basi makapangayo kita buligs pulis nga exempted sila sa sa ginapatuman nga curfew for minors kay iban mga kabataan pagin nga galilinya purti kadamo mula ma'am.
wala na nakalabot sa akon nga igkalupangod. Pero siyempre ang maparegister is from 15 na siya, no? May ara 15 mo. May 15 anyos pwede. Sige lang kay iambal ko na sa aton na WCPD. Okay. Kay pwede man na sila bro during the day. Tagaan sila sa special lane during the day. Hindi lang sila sa gabi. Okay. We will coordinate with COMELEC and the police, no? Regarding sinasabi. Sige ma'am. So anyway, good luck sa inyo na. Hindi giman sa ako office mo subong no kung mga instruction coming from the national. Sa national ang ga-perform sina ang ato national counterpart nun. Okay. Ma'am, salamat gid Ma'am Pasita for the time kag halong gid permi. Si Ma'am Pasita pero okay na lang na to ya. Kay basi yado na utod naman ang linya niya. Action Hotline! Hindi na lang siya magtawag giliwata. Salamat kay Ma'am Pasita sa time. Tinamo na no ang mga nakakas gali kung ikaw ang beneficiaryo luwas abi sa mga nag-violate nga ginasuspend, ginawarningan, pero kung nakita nga nag-ulo alibantar ang pangabuhi mo, automatic man gali na nga makakas ka sa listahan. No, ma-disqualify kay ti of course kung ninali tuod nga mayara na sang income ang pamilya mo, may nakatrabaho na sa kabataan mo, hindi man pwedeng isalig mo gyapon sa gobyerno mo. Action Hotline! Wala ko nagakontra sa sining bulig ang hinahatag sa gobyerno paagi sa 4Ps. Ang problema sa iban galing, kay kung hindi mo gid pag-remind, hindi mo pag-warningan, ay may ara ginikanan niya, nga instead para sa kabataan kang program is buligan sila, diba kung may tuod nga ahaw na gid lang ang income mo, iban ginaprenda, ang iban pagkakuha sang ila kwarta ba o rikta sa tungitan, ay klain. Action Hotline! Okay, kung kaisa ang purpose, nagaka-defeat bangod man, ara na na-eskaw galingon ta, no nga mga individual, ang pagdisiplina kuntani. Okay? Kay Alin Louie Himotia ho, good morning. Ya present man kami diskaliling. Salamat sa inyo da. Oy Basiwa, Prime Water, si Daisy Joy Hinon. Di nang imo lugar, ma'am. Siling niya ang ginaugtasan namon, halin pa kagapon, ang tubig sa Prime Water, magsukot sobra-sobra, ang serbisyo pigaw-pigaw. Kagapon ang tubig kusog pa ang sumpit kaihi. Baw, subong wala nagid tubig. Why naging nagsumpit ang ihi niya? Ang ihi niya ang tubig? Ay naano man ni Prime Water ho, din nga area imo Ma'am Daisy Joy Hinon. Si James Pring Races. Ara man si James nabasa ko nagali. Alin siya sa Canada iya monitor ho. Sakto na pagbasa ko sa imo apelyido, ma'am. Sir, thank you. Barky Tribe, good morning man. Thank you for listening. Kag Ariel Montañez, Daisy Joy Hinon, si Paring Rex Magat Bilbao, no kag Reyami Ladio, good morning man. Action Hotline 2006 going down already for Best Public Affairs Program for Radio. Nagabaga-baga ang kapisan sa mga Ilonggo sa inasalan, hindi mapunggan sa bisan ano nga masakit, kay may Abtic Banat na Rexidol Forte na. Abtic Banat sa bughat, sakit ulo, sakit lawas, kaghilana. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine. Is the generic name of Rexidol. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon, kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar.
Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga daon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwede nga ilamhit o kun ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kung mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay mag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Apesyar na tayo! Apesyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin... Why nagid kita tiyempo kay Human Lumina, good morning, kag Utay Benedicto, ara siya kuno ga monitor sa Victorina Heights sa Mansilingan, no? Thank you gida sa pag monitor karon nga aga. Kay Sir Otay, kay Surabtan, Ligay Villaris at Chibar may agaman, no? Kay Ramon and Lucy at Chibar sang Talok, morning. Risa Alvarez, o si Alex Montesa naging agaw, Paligay Villaris at Chibar sa taga Binalbagan, PNP Kali. May agad na sa inyo kay Pari Bibing Peruno, ang Municipal Executive Senior Police Officer or MISPO sa Binalbagan. Good morning, ma. Action Hotline! Why na kita tiyempo, diri sa aton sining nga pagpangalagad sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan. Action Hotline! Aksyon at tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio #1